Halos lahat ay nagtatanong dun sa aming bayan. Tinto nyo ka. Ginakanta-kanta na lang kag ginakadlaw sang arestado nga si alias Michelin matapos nga nakuhaan sang 612,000 pesos nga balor sa ginapatian Cebu sa ginkasa nga drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit tukon CDEU sa Zone 2, Barangay Baldosa, La Paz, Iloilo City, alas 5:17 sa ngapon, Enero 8. Sa interview sa K5 News sa Family Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., hepe sang CDEU, ginpayag sini nga sa una pa lang nga ang arestado ginreport na sa ila taratapan nga nagaduso ini sang illegal nga droga, lakip na ang abiyan sini nga subject man sa operasyon nga si alias Panoy nga nakapalagyo. Suno pa kay Benitez na maklan sang pulis pasurbayer si Michelin sang isa ka plastic sang ginapatian Cebu gamit ang 8,000 pesos nga bypass money. Samtang sa bag ni Michelin na recover ang bypass money kagang coin purse kamay unod sang 11 pagid ka mga plastic sang ginapatian Cebu kag nagabugat sang 90 grams. Mga more or less 612,000 pesos ang value niya kag nagabugat din isang more or less 90 grams. Ginpayag pa ni Benitez nga sa 3 ka semana nila nga pagmonitor kay Michelin, may ginagamit ini mismo nga tawo ang gunya magtulong sa illegal nga droga sa iya mga parokyano. Sa bahay naman ni Michelin, ginako sini nga aktibo ang paggamit niya sa illegal nga droga apang ginapanginwala ang pagbaligya. Kung balay kong tuan nyo. Isi mo ning ano ni? Mga bakit nakuha ng Ayaw, tinakon nyo sir niya. Papatay mo ko din, di niyakon niya. Sa karon, preso naman ang sospetsado sa La Paz Police Station kaya nagapakatubang sa kaso sa paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ukon Republic Act 9165. Balita nagikan sa may distrito sa La Paz. Ini si K5 Aaron de Refollo para sa Kampiyon nga serbisyo publiko kang galingawan sa Kampiyon nga stasyon sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.